5:10 na, 1 Western Visayas na. 5:10 na, 1 Western Visayas na. Mga balita nga tututukan subong nga Martes, mga ginikanan, ginapanugyanan nga tutukan ang pagiya sa ila kabataan batok sa mga sala nga impormasyon. Ginaligar insidente sa pagpangabdak sang kabataan sa Iloilo wala sang kamaturan sunod sa IPPO. Bakante nga lote nga ginahiwatan sa pauwak sa barangay Pandak Pavia, ginaligar ginapanag-iyahan sang isa ka retirado nga pulis. Mga residente kag caretaker sa mga manokan sa barangay Blumentritt, Murcia sa pulong sang barangay bangod sa pagpangtiro sang Indian target sa Ido. Duwa ka balay na sunog sa barangay Kalumpang Molo, isa ka batang lalaki nakaangkon sang paso. Kag piyaya nga daw pinggan kadako mano-mano nga ginaobra sang maghimata sa Bacolod City sa sulod sang masobra 5 na kadekada. Ini ang GMA Regional TV. 1 Western Visayas. Mayong hapon mga kapuso, ako si Gertrude Charlatan. Gin-report nga mga tuyo nga pagpang-abdak sa pila ka kabataan sa probinsya sang Iloilo wala sang kamaturan sunod sa Iloilo Police Provincial Office. Papel sang ginikanan kag komunidad importante sa pagpakigbato sa mga sala nga impormasyon. Si Julius Bilacaol nakatuto. Base sa records ng Iloilo Police Provincial Office, mayara na sang 7 ka banwa sa probinsya sang Iloilo kung sa diin may report nga tuyo nga pagpangabdak. Ini ang ginalakipan sa kabanwahanan sang Dumangas, Haniway, San Joaquin, San Miguel, Santa Barbara, Pavia kag Putotan. Apang sa pagpanghusisa sa kapulisan, wala ni isa sa mga ini ang may kamatuoran. Pila sa nadiskubrihan sa kapulisan amo ang paghimo-himo sang istorya sang pila sa mga naangot sa report kag posible tugas ang kakulba dala sa mga salang impormasyon ilabi na gid sa social media. Siguro dala na ini sa ilaman sining kakulba sa mga nabasahan nila sining mga unverified information sa mga unreliable sources. Sa pihak sinigin mando sang IPPO sa kapulisan sa probinsya nga maidin nga investigaran ang mga kasubong sining nga impormasyon kag pasangkaron ang police visibility. Ginpasangkad man sini ang information drive kag pagpakigangot sa iban pang ahensya sang gobyerno kag mga LGU. Ginapanugyan naman sang isa ka social worker sang Department of Social Welfare and Development 6 nga ang mga kabataan nga nagka-eksperyensya sa makabig hysteria ang ipaidalom sa case conference para mabuligan. Subo nga kinaanda na sa kabataan ang akses sa social media. Dako naman ang papel sang ginikanan para magiyahan ang ilang mga bata nga hindi madala sa mga salang impormasyon. Hindi ta makontrol ining social media, especially subo niya most of the time sang kabataan engaged na sila sa social media. And it's high time man sa parents nga panawagan ta nga magiging vigilant sila. Magluwas sa mga ginikanan, ginahingyo man ang mga komunidad nga magkooperar pareho na lang sa mga barangay kag sa mga munisipyo, pinaagi sa pagpasangkad sa mga tikang para sa seguridad. Upod kay Hans Desierto, Julius Bilacaol. 1 Western Visayas. Mga kapuso, bakante nga lote nga ginhiwatan sa pauwak sa barangay Pandak Pavia, ginaligar, ginapanag-iyahan sa isa ka retirado nga pulis. Pila ka barangay official wala kuno idea sa illegal nga aktibidad sa barangay. Si Zen Kilantang Sasa nakatutok live sa barangay Pandak Pavia, Iloilo. Zen? Jert, ginakabig sang Pavia Police nga makaalarma ang pagkadakop sang 26 ka mga lalaki nga naaktuhan nga nagapauwak diri sa Pandak Pavia. Diri sa bakante nga lote nga may madamo nga inugbulang nga manok natabo ang pagpang-raid sang kapulisan sa mga nagapauwak sang manok sa barangay Pandak Pavia, Iloilo. Sunod sa kagawad sang barangay nga nagaserbe nga officer in charge sang barangay Pandak, ginapanag-iyahan ang lote sang retirado nga pulis nga si Colonel Pabalan, apang madugay na nga wala ini nagatener sa ila puloy-an. Based sa record diri sa barangay, balaan naman kay isa na sa una nga mga homeowners ang balay nga naka-attach ang compound nga ang area nga na kay Sir Pabalan na siya.
Pero sa subong kay hindi ko lang ma-validate gid kon siya pa ang tagiya kay daw na post na ligad nga for sale na ang property Ginpahayag man sang barangay Kagawad nga wala sila makahibalo nga may illegal activity sa lugar bangod ang pagdumdum nila manukan lang ang lugar. Una na nga ginpahayag sang kapulisan nga kada Domingo nga may pauwak sa barangay Pandak. Actually, nakibot gani kami ma'am diri sa barangay nga nag-coordinate lang ang pulis kag nagtawag sa amon nga amo na ma-witness kami dito sang ilang nga raid. Kay so far diri wala gid kami nakabaton sang mga reports nga may mga gapauwak dira mo. Mataas ang pader pasulod sa lugar kag indi kitaon sa dalan. Gintinguan sa news team nga makuha ang bahin sa nagaistar sa duta apang wala nagagwa ang caretaker sa Manukan. 26 tanan ka mga lalaki ang naaresto sang naaktuhan nga nagapauwak samtang madamo pa ang nakapalagyo. Sa 26, isa lang diri ang residente sa barangay Pandak kag ang iban lunsay mga pangayaw. Nagapabilin nga preso ang 24 ka mga suspect. Napailan kahapon ka kaso. So duwa na ang nagpiyansa kag nakagawa naman kagabi. Dugang pasang kapulisan, padalman pa nila ang investigasyon agud makilalan kung sino ang nanguna kag naghaylo sa pagpauwak. Jert, bangod sang insidente, nagapatigayon na sang regular nga pagpatrolya ang mga barangay tanod agud masiguro nga wala sang illegal nga aktibidad nga pagatigayunon diri sa sulod sang subdivision. Jert? Madamo gid nga salamat sa update kapuso Zen Kilantang Sasa. Para naman sa dugang nga mga balita sa Bacolod City kag iban pang lugar sa isla sang Negros kag Panay, mangin kaupod ta si Adrian Prietos. Adrian? Yes, Jert, mga kapuso, madamo gid nga salamat. Mga residente kag caretaker sang mga manukan sa palibot sang barangay Blooming Treat Banwa sang Murcia, kung sa gintiro sang inyang target ang ido nga si TikTok, ipatawag sa mga barangay official. Garing balita nga atong gintutuka. Natublag ang barangay Blooming Treat sa Banwa sang Murcia Negros Occidental bangod sang insidente nga pagtiro sang inyang target sang 5 ka beses sa ido nga si TikTok sang tinilik din si Mana. Apisar nga wala pa sang giningadlan nga person of interest ang Murcia Police kag CIDG sa krimen. Ginatutukan naman sa investigasyon ang mga caretakers sa mga game farm sa barangay. Apang, wala ko na sang record ang barangay nga may nagreklamo nga may ginhalitan nga mga manok ang pila ka mga ginasagod nga ido sang mga residente. Kaligwin sa area. Panawagan ko lang sa mga farm owner, no, sa mga manok o kung ano man ang klase sa mga na-raise nila ng mga kasapatan, ipabalo sa barangay, sa presidente ra, whether sa polis nga, ireklamo lang ako na kung may gatabo dira sa inyo. Kaya at least tagaan ta action, namin istorya ko sa ila. Bangod sini, tuyo sang barangay nga ipatawag ang mga residente sa Sitio Puyas, kag ang mga caretakers sa mga manukan sa lugar. Suno kay Nilo, focal person sa barangay sa veterinary program sa Murcia LGU. Ginatutukan nila ang anggulo nga posible nagsulod sa isa sa mga manukan sa TikTok kag ginkaon ng feed sa game farm. Hindi may pitar ng mga sapat, labi ng ido. Nagkakanto dira kasi may mga bubod, may mga pagkaon sa mga binakaon ng sampan sa ido. Halimbawa ang page kakaon na ng ido. Base na sa baran. Nagakahangawa naman ang pila ka mga nagasagod sa ido sa barangay nga halitan man sang may kahimuan sang pagpangtiro sang inyang target ang ila ido. Kay kung nagkapangaon sa manok, kung di kaon yan na nadingamon man mga manok ho. Nagpasaling ang kapulisan niya tutukan ang seguridad sa barangay. Apang nag-aayo sa mga residente nga magkooperar sa investigasyon. Padayon ang pagpayo ni TikTok sa mga pilas nga naagom. Natala na ini nga dalon sa rescue center sa barangay Granada, Bacolod City. Opod, Kiril Casillo, Adrian Prietos, on Western Visayas. Sa iban pa nga balita, liwat nga gintakdan sang mechanical ventilation si Pope Francis matapos maka-eksperyensya sang duha ka episode sang acute respiratory insufficiency. Suno sa Holy See Press, resulta ini sang pagtubo sang mucus o konplema sa bronchial tube sang Santo Papa. Nakaagom man liwat sang bronchospasm si Pope Francis gani ginpaidalom siya sa duha ka bronchoscopy procedure para malantaw ang iyang pagginhawa. Sunod sa mga doktor, aksyon sa iyalawa sa pagbato sa impeksyon ang nabatyagan sang Santo Papa. Padayon ang pagdagsa sa mga tao sa ikawalong gabi sang pagpangamuyo sa pag-ayo sang Santo Papa. Masobra tunga sa bulan na ini nga naka-confine sa ospital sa Rome, Italy matapos ma-diagnose nga may double pneumonia. O mahawta, piyaya nga daw pinggan kadako paano wala ginaobra
sang mano-mano sa sulod sa masobrang 5 na kadekada. Ari mga puso lang tawunta. Basta piyaya sa City of Smiles ginaiya. Diri mo matilawan ang crispy, manipis, kag matamis nga piyaya. Pareho sang katamis ang yuhom kag kapag-on sang mga Bacoleño. Pero hindi kasubong sang size-sang naandan nga piyaya. May aras ang ginatawag nga queen size. Bangod, ang kadakoon makumparar sa isa ka pinggan. Magduwa sa kadakoon, ang isa pa kabagay nga mas nagapa-espesyal sa sini nga piyaya. Among pamaagi sang pag-obra sini nga mano-mano gidya. Sa sulod na sa masobra 5 kadekada. Let's start sa pagmasa. Si Ray, ginbusla ng amay nga nagretiro bilang manugmasa. Lain magid sir kung traditional sir kay once magmakina na sir o madamo ang production sir pero lain gid ang quality sang traditional sir. Si Melbert naman, isa ka working student ang nagamano-mano sa pagporma sang piyaya. Ang tablang tradisyon ma-preserve. As a working student, sir, I'm very proud, sir. Diretso na nga lutuon ini gamit ang tradisyonal nga misunuhan. 1968 pa, sang ginsugdan sang pamilya Vargas, Montelibano kag Bailon sa Negros Occidental ang pag-obra sang piyaya. It was established or it was put into business more than 5 decades ago. Ang Negros, known to be a sweet province and sweet people. Sabiha ko no sa nagausbong nga teknolohiya. Magapabilin gihapon nga pamaagi sa paghimo sang piyayang ila na andan kag ila tatak kun nga sila pinasahi sa ibay. Opod Kirinal Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas. Mga puso, ari balantayan, wala pa man opisyal nga nag-umpisang tig-ilinit, mainit kag mapaang at syempuliwat ang maeksperiensyahan sa dakong bahin sang pungsod. Bangod ini sa padayon nga pagluntad sa easterlies o kun hangin gikan sa Pacific Ocean. Apang bisan mainit pa, may chance sa gihapon sa pag-ulan, ilabi na sa hapon o kun gabi. Base naman sa rainfall forecast sa Metro Weather, may chance sang ulan sa bahin sang Aklan, Capiz, Antique, Iloilo kag Negros provinces. Lapta-lapta naman ang ulan sa pila ka lugar. Posible man ang pag-ulan sa nabilin nga bahin sang pungsod. 41 degrees Celsius ang na-record nga pinakamataas nga heat index sa Western Visayas subong adlaw. Na-record ina alas 2 ang hapon sa Iloilo City, kag Rojas City. Gani maghalong sa pagbulad sa adlaw nga posible tunaan sa heat stroke. Bantayan, kakulang sang road signage sa Iloilo Sunset Boulevard ginatumod nga rason sa masami nga aksidente sa lugar. Ini ang GMA Regional TV, 1 Western Visayas. Mga aksidente nga natabos sa Iloilo Sunset Boulevard na angot sa kakulang sang road signages. Iloilo City LGU nagbutang na sa dugang nga traffic signages bilang abiso sa mga motorista. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Pebrero 27 sang tinalikdan nga semana, sang namungguan sang isa ka auto ang rider nga si Junazardo Abong sa intersection sang Iloilo Sunset Boulevard nga sakop sang Barangay Sook, Arevalo. Ang rider ang napatay matapos ang duwa ka adlaw. Ginbawian man sa kabuhi ang isa ka rider nga si alias Brian matapos nakaangkon sang patal nga pila sa ulo sang makabunggo. Ang ginamaneho nga motorsiklo sa closed van sa intersection sang Z1 Road sang Iloilo Sunset Boulevard sang Pebrero 18. Dua pa ka-aksidente ang nagluntad sa Pebrero sunod sa Iloilo City Traffic and Transportation Management Office. Sa 4 ka-aksidente, 3 diri ang natabo sa intersection. Natumod rason sa mga aksidente ang kakulang sa mga road signages. Talalupang doon ang ini nga traffic signage 50 ka metros antes ang intersection sa Iloilo Sunset Boulevard nga sakop sang Barangay Sook, Arevalo. Diri nag-agi ang rider antes ini nabungguan na patay sang auto sa siniman nga intersection sa Iloilo Sunset Boulevard. Ginako sa Iloilo City Traffic and Transportation Management Office nga wala pa sang naplastar nga traffic signage antes ang aksidente. Nahumana no, na print na. Inugtakod na lang to at that time but very unfortunate nga natabo. And ang mga reference naman lang dito sa sining nga mga intersection naton, ining mga rumble strips no nga ginbutang sang aton nga
DPWH. Tagduwa ka signage ang nabutang sang Iloilo City TTMO antes ang intersection kun sa rin ang una nga signage ang may kaluyoon nga 5 metro sa intersection. Plano pa nga himuon reflectorize ang signages agud makita kun gabi. Naabtan man sang news team ang pagbutang sang Iloilo City Engineering Office sang floodlights sa lugar. Sa 12 ka mga traffic personnel nga na-assign subong sa Sunset Boulevard, 8 pa ang idugang diri ilabi na kun rush hours. Sa tunga sang sining nga mga tikang, hugot nga nagapahanumdum si Garbanzo sa mga motorista. Manami mag-drive because daw it is long unwinding road. Pero may mga may mga warning like the scramble strips, meaning kita mag-follow gid, or kita mag-yield or kita dapat maging alerto. Upod Jeromel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas. Mabuso sa Negros Occidental naman pila ka ginapatyan gamit sang babae nga nasapuan patay sa Talisay City nakit-an sa taxi nga ginapahayag ginsakyan sini antes ini ginpatay. Nakatutok Aileen Pedreso. Enero 12 sining tuig sang nasapuan ang bangkay sang call center agent kasi Carl Kimberlyn Digabe sa Hacienda Nilo Lizares sa Barangay Matabaang, Talisay City. Matapos ang malapit 2 ka bulan, ginbalikan sang kapulisan ang ginapahayag taxi nga ginsakyan sa biktima antes nasapuan ang iya bangkay. Ginpahayag nga ginbilin sang driver ang taxi unit sa garahe sa Bacolod City kag wala na ginbalikan. Na-recover sa sulod sang taxi ang perfume kag hair clip nga sunod sa pamilya kag nobyo sang biktima, iya ang mga ini. Dito mismo nakita ni mga investigator, may taxi mamula din sila dito. On the taxi may nakuha kitang hair clip and then perfume. Magluwas sa mga personal nga gamit. Na-recover man sa passenger seat sang taxi ang specimen sample. Specimen na nakuha nato nung parang ginawalan nato ng result para may baluan din nato kung kay Sito. Malidetermine nato kung nag-identit man pala ini sa kay Carl Kimberlyn Digabe or sa driver. Ginpaidalom na ini sa forensic investigation agud matumod kung kay sino naghalin. Sa biktima bala o kung sa driver mismo sang taxi. Ginakabig na nga person of interest ng kapulisan ang taxi driver. Kasi para sa nakita nato na nakalat na evidences as well as sa mga CCTVs na recover nato, pwede na nato sa mga upal na one of the mga maliling POI nato. Dugang pa sang kapulisan nangindulaan ang taxi driver matapos ang insidente. Wala na ini nagbalik sa ila opisina kag nag-remit sa iya income sa pagbiyahe. Ginahulat na lang ang resulta sa forensic examination agud maproseso na ang pagpasaka sang kaso. Upod Gerowel Manggoy, Aileen Pedreso, Western Visayas. Mga kapuso, 2 kabalay ginlamon sang kalayo sa sunog nga nagluntad sa Kalumpang Molo, Iloilo City. Samtang may sunog man nga nagluntad sa isla sang Boracay. Si Julius Bilacaol nakatuto. Kung hindi tungod sa mga parte nga konkreto, mahimo nga naupos gid ang 2 ka mga balay nga ginlamon sang kalayo sa Zone 1 Kalumpang Molo pasado alas 12 sining nga hapon. Ang kalayo ang una nga natalupangdan sa mga pumuluyo sa balay sang pamilya Hardinico. Pagabot ko, may damo na may naguba dyan, nagkikululuan namin sa mga balde. Sitwasyon nga, bigay dyan kalayo, sir. 2 lang kabata ang yara sa sulod sang balay sa nagluntad ang sunog. Ang mag-utod nga nagaedad sang 8 kag 4 ka tuig. Nasalbar man ang mga ini apang ang 8 ka tuig. Nag-angkon sang paso sa nato nga butkon kag sa yaguya. Gani dali-dali nga gindala sa ospital. Mga eskinita ang alagyan pasulod sa nasunugan. Gani nangin mabudlay para sa mga bombero ang pagresponder. Sa pihak sini, pinaagi sa pagbinuligay sa mga pumuluyo. Ila na pahagan-hagan ang kalayo kag napunggan nga maglapta pa. Ang katupad nga balay sa mga Hardinico nga ginapuyan sa pamilya Glimmer, wala man makasalbar. Sa tungation, ang iloy lang sa pamilya kag 3 sini ka kabataan ang yara sa balay nga madasig man nga nakagwa. Nagtawag lang sa akong asawa ko kung muna may sunog bala. Naghingagaw lang ko puli. Tapos pag-abot ko, niyo, wala na. Base sa investigasyon sang BFP, nagdangat sa 261,000 pesos ang halit nga gindulot sa sunog. Ginaimbestigaran pa ang gintunaan sini. Samtang makita naman sa video nga kuha sang residente nga naglabay lang sa lugar ang madasig nga paglamon sang kalayo sa mga pamalay sa barangay Balabag sa Isla sang Boracay sa Malay Aklan pasado alas 10 kagabi, Marso 3. Suno sa Malay BFP, masobra 2 ka oras antes napalong ang kalayo. 2 ka mga balay ang totally gutted, samtang 3 ang partially damaged. Sa inisyal nga investigasyon sang BFP, posible nga electrical in nature ang gintunaan sa sunog.
Naglabot sa 337,000 pesos ang danyos nga ginbilin sini. Upod kay Hans Desierto, Julius Bilacaon. 1 Western Visayas. Pabuso nagapangunang Negros Occidental sa may pinakadamo nga gold medals sa nagapadayon nga Wivra meet sa probinsya ng Antique. Sa elementary level, 14 ang gold medal sa Negros Occidental. Ginasundan sang Iloilo nga may pulo kag Capiz nga may ara naman sang duha. Sa secondary, 15 ang gold medal sa Negros Occidental. Ginasundan sa Aklan nga may pulo kag Iloilo nga may siyam. Sa Para Games naman, 21 na ang gold medal sa Iloilo. Sa Kabugusan, 31 ng medals sa Negros Occidental sa elementary, 38 ng medals sa Iloilo sa secondary, kag 34 na ang medals sa Iloilo sa Para Games. Mga kapuso, handa na ang Archdiocese of Haro sa pagsugod sang Kwaresma buwas Marso 5. Buwas patigayuno ng Miyerkules di Badlis upon ang pagpalhit sa ngabo sa agtang sang mga Katoliko. May mga misa nga hiwaton sa tagsa ka parokya kag pagkatapos ipatigayon ang pagpangbadlis. May mga lay ministers man nga magapadulong sa mga bulutuhan kag sa mga barangay chapel sa pagpangbadlis. May pinaman ka parokya nga nagsunog na sang lukay nga pagagamiton buwas. Tagsa ka Ash Wednesday ka Good Friday, ginaimbitar ang mga Katoliko nga maglikaw sa pagkaon sang karne. Pagpuasa naman ang ginasunod sa tagsa ka Biyernes sang simana. Ang Kwaresma ang 40 ka diyas nga pagpamalandong sa kasakit, pagkamatay kag pagkabanhaw sang manluluwas nga si Hesukristo. Panumdum sa aton nga kita abo wala si permanente sa sining kalibutan. Sugod naman kita sa pagtanaw bala kang mga butang labaw nang makita sa sining kalibutan, kundi nga magandom kita sa mga espirituhanon nga mga butang. Patay ang 3 kalalaki nga sakay sa duha ka motorsiklo matapos mabungguan sang truck ang ilang mga motor sa Barangay Tuoy, Himamaylan City, pasado alas 6 Martes ang aga. Ginkilala mag-utod nga biktima nga Sanday Genward, 40 anyos, driver sa motor, kag ang kasini nga si Cesar, 23 anyos. Ginbawian man sang kabuhi ang driver sang isa pa ka motor nga si Danny. Suno sa kapulisan, nagsumalangay ang duha ka motor kag truck. Padulong sa Bacolod City ang mga biktima sang nag-overtake sa duha ka pick-up ang truck kag nabungguan ang mga nakamotor. Nakaagom sa mga patal nga pila sa lawas ang mga biktima. Arestado ang driver sang truck. Patay ang 35 anyos nga lalaki matapos nagdiretso sa kanal sa Barangay Dulao, Bago City. Ang ginasakyan sini nga motorsiklo Domingo sang hapon. Suno sa kapulisan, gintawgan sang iya nga amigo ang biktima nga naguban ini sang motor. Gilayon man niya gipadulungan sang biktima apang pag-abot sa ginluntaran sang aksidente. Nawadaan ini sang kontrol kag nag-awa sa kalsada kag nagdiretso sa kanal. Ginhingagaw pa nga dalon sa ospital ang biktima apang gindeklarar nga dead on arrival. Ini ang GMA Regional TV, 1 Western Visayas. Lalaki nga una na ginapatian nga napatay bangod sa pagkalumos sa oton ni Iloilo, nakitaan sang indikasyon sang foul play sa resulta sang autopsy. Si Julius Bilacaol nakatuto. Wala sang indikasyon nga napatay sa pagkalumos. Sa baylo, samad sa ulo ang nadiskubrihan sang ginpaidalom sa autopsy ang bangkay sang 59 anyos nga si Marcelino Todorejo Sr. nga nasapuan nga patay sa kilid sang seawall sa Poblacion East Oton sa Pebrero 17. Nagagwa sa autopsy nga multiple traumatic injury sa ulo ang ginkamatay sini. Dugang padiri, may nakitaan man nga banog sa likod sang iya natuo nga dulunggan. Gani ang himata ni Marcelino, nagaduda nga may tawagid nga responsable sa iya kamatayon. Kung basihan lang dira akong nahulog sa tamaan kay imposible kay nubo malang tripping gid sir. Suno kay Mary Jane, nagpagigangot na sila sa pila ka tawo nga posible makabulig para mahatagan sang kasanagan ang natabo sa ilamay. Apang wala pa sa naghatag sa ila sang impormasyon. May istorya man nga sadto nga tion, may 5,000 pesos si Marcelino. Apang wala na sa nakitaan nga kwarta sang inian na sapuan. Ang kopya sang autopsy report ang ginakapta naman sang Oton Police. Apisar nagapati ang mga ini nga posible may foul play sa natabo. Wala naman ang mga ini sa nakuha nga tawo nga pwede makabulig sa ilang investigasyon. Dugang pa nga wala man sang CCTV kamera sa lugar. Gani apila sini sa himata sang napatay. Hindi lang ta magdali kay hindi man ni sila nga hapos na gid nga isubaro na hindi nga kaso.
Kag kung may mga witnesses kamo, nga kung may mga istorya nga idalon nyo di sa station. Base sa investigasyon sang Uton Police, wala man sa nangin kaaway si Marcelino antes ini nasapuan nga patay, kag may nakakita pa nga nagahigda ini sa seawall. Upod kay Hans Desierto, Julius Bilacaol. 1. Western Visayas. Sa Negros Occidental, mga pamilya nga nasunugan sa Barangay Zone 5, Talisay City, amat-amat na nga nagapatukod sang balay. Apang duga nga buli, ginakingyo sang mga inigikan sa LGU. Sa Irene Pedreso nakatuto. Masobra duha na kasimana ang nagligad sa ginlamon sang kalayong masobra 50 ka mga pamalay sa Barangay Zone 5, Talisay City, hindi gihapon malipatan sa mga nasunugan ng insidente nga nagbag-o sa ila pagpangabuhi. Mabudlay kuno ang panggawi sa evacuation center, gani wala sila sang mahimo, kundi amat-amat nga magpatukod sang balay basta may maistaran lang. Gitagaan kami kwarta, tapos amo nang ipamakan namon sa mga material, ang akong sin pagid ka plywood. Bisan kulang sa budget, importante gihapon suno kay Emineya nga makatukod sa balay sa lugar nga iya natawhan. Hindi pagid ako makaano may ara pagid ya ma'am, na ano pagid ako ya. Hindi na ako di maghalin, kay diri naman gid kami halin pagid sang una. Kung may iban nga nakapatindog na, nagahulat gihapon sang dugang nga bulig pinansyal ang iban pa. Wala man nagpabaya ang LGU, wala man nagpabaya ang barangay. Kaya may mga materials man naging panghatag ang LGU, may 5 ka plywood, tapos mga lansang, kawayan. Subong nga simana, targets ng LGU nga mabalik na ang linya sa kuryente sa lugar sa nasunugan. Upod Geruel Banggoy, Aileen Pedraso, 1, Western Visayas. National Conference ng Association of Catholic Universities of the Philippines ginahiwat sa Bacolod City. Kolaborasyon sa mga Katoliko nga bulutuan para sa mas masanag nga puturo sentro sang pagtililipon. Yaring balita nga aton gintutukan. Sa sulod sang 3 kadlaw, tutukan sa mga miyembro, lideres kag student representatives gikan sa 37 ka member schools sa Association of Catholic Universities of the Philippines Incorporated. Ang manakainglain nga pagpanghangkat nga ginatubang sang Catholic schools. Kabahin nga tutukan sa National Conference sa University of St. Nasal Bacolod ang mga tikang agud itibong ang importansya sang Catholic teaching sa mga pamatanon, ilabi na subong nga eleksyon. No, our students are confronted with so many challenges, the challenges of social media, challenges of AI, the problem of environment, all these issues, we want our students to be confronted with, find solutions, to the pressing problems. Pag-ako ni Father Sales, dako nga pagpanghangkat ang dalasang teknolohiya kag advancement sa impormasyon sa pagduso sang Catholic principles. Ang USLS Bacolod nga isa ka member school sang AKUP nagpabutyag sa importansya sang 10 Commandments para palampuwasan ang mga pagpanghangkat sa modern day teaching. Many things of the things to do and things not to do have not changed. It based on the 10 Commandments, iterations of what the 10 Commandments say. But again, it's now cloaked in a different dress or shirt. Ang 21 anyos si Clark sa University of St. Louis Tubigaraw. Proud sa kalidad sa edukasyon ngayon nakuha sa Catholic institution. Subong eleksyon, mas kumpiyansa ini sa iya mga pilion santo sa ila natunan. Yung tinuturo sa amin ng aming university, hindi lang dapat makatao, dapat meron siyang prinsipyong makadiyos. Talakayon man sa pagtililipod ang mga mensahe kag pagpanghangkat sang Santo Papa. Panel discussion angod sa mga social kag moral challenges sa digital era. Kag ang matika agud magiyahan ang mga pamatanon sa moderno nga panahon. Ang AKUP ang 52 na katuig nga nagaduso sang Catholic education sa Pilipinas. Opod, Kiril Gasilio, Adrian Prietos, 1 Western Visayas. Naatala na permahan sa Setyembre subong nga tuig ang loan agreement para sa pagpatukod sa Panay Guimaras Negros Bridge. Ini ang gintuad ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga chairman sang Infrastructure Development Committee sang Regional Development Council 6 sa ila first quarter meeting kahapon. Magasugod ang civil works sang Taytay sa Hulyo 2026 kag target nga matapos kag mabuksan ang Section A uko na masobra
13 kilometers nga taytay nga magakonekta sa Panay kag Guimaras sa Hulyo 2028. Sunod sa DPWH-6 na sumiter na sa Bureau of Designs ang detailed engineering designs ng Section A sa proyekto kag gina-review na. Sa aton mga kapuso diri sa Western Visayas kag Negros Occidental subong man, sa aton mga kapuso abroad, madamo gid nga salamat sa pagtutok. Mag-isa kita kag hibalo ng mga balita tungod local news matters. Ako si Gertrude Charlatan, ini ang One Western Visayas, bugos nga puwersa para sa mas dako nga misyon kag mas masangkad nga pagserbisyo sa pungsod.